sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! Una sa Aksyon Balita! Una sa Aksyon Public Service! Una sa Aksyon Komentaryo! Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Luzon, Visayas, kag Mindanao. Welcome na welcome diri sa ating pagpangadagad. Ining Action Night Patrol Program. Martes ito nga presentation. Today's January 10, 2023. Enero 10 kita maka-aksyon. Pinakaunang bulan naman sa tuig 2023. Mga gabi nawat naman kita mga dulong sa inyo sa pinakamabago madalag kong mga balita nga natipon sa ato naman mga Action Unit Reporters. Ato na Action Correspondents. Handa-handa na nga magdulong sa inyo sa mga bulo-balita. Mga may comment ba nato nga ato naman nga Patrol 2 Navarra Patrol. Madamo na sa mga balita nga ginrespondihan. Nagika nagkainan man sa Banwa sa Castellana. Nagdiretso man sa isa ka shooting incident nasa area sa Barangay Takuling. Ato ni balon ang pinaka-latest nga update sa nagkaroon. Diri sa ato nga pagpangalagad. Upod naman sa ato naman nga Patrol 2 Navarra Patrol. With Action Zil Minardo. Back-to-back naman sa piloto sa patrol. Wala nagapugis. Padahilan nga nagatahom. Aksyon Papang Nixon Tahom. Padayon man ang ato pagbantay sa pinagkauling mga balita nasyonal, balita international, breaking news flash report. Ano man ang magkaranabo sa palibot naman sa pungsod Pilipinas. Yan naman ang aton nga news center. Pamod nato ng puwersa ni Action An Defensor Lisay. Dari naman sa studio ay Master Control sa aton naman yung technical side. Pamod nato ng puwersa ni Action Nelmar Madera kag Action El Rey Dutilios. Sa diligid lamang madugay may kaupod ba nato ng ato naman nga mga Action Unit Reporters ato ng Action Correspondents. Ika norte padulong sur nga bahin sa probinsya sa Negros Occidental. Ato ni baroon ang mga balita ngayon na tipon. Sa mga gabi mga ka-aksyon. Sa norte may kaupod naton. Akon nga kabaro, Action Nelson Patenio. Kag-Action Roger Gutib. Dili naman sa southern portion sa Negros Occidental. Solo butong subong. Action VJ Apasible. Sa ngalan man sa inyong regular, nagor man sa saning nga palatuntunan Aksyon Eric Magbanwa. Talos kita temporaryo sa pagpangalagad. Basta Martes nga adlaw maka-aksyon o kung Martes nga gabi, kita masaming nyo may kaupod. Listen nyo palatuntunan Action Night Patrol Program. Ako naman ang inyong alagad sa kahanginan, Aksyon John Diaz. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito
ang aksyon, radyo, radyo. Action Radio Philippine Standard Time, las 9:37 na. Hoy, kumusta na naman? Kumusta dalang aton mga ugkod yung matag palamati? Kumusta dalang aton mga suki sa kahanginan? Sa 61 ka mga kabaranggayan diri sa Dakbano sa Bacolod, sa 71 ka mga banwa kagsyudad sa probinsya sang Negros Occidental. Kamusta ka man mga kaakson sa saning maulanon nga paniyampo? Medyo matulutugnaw gin man ang panahon subong nga gabi. Nagabunok ang ulan diri sa Bacolod City kay na. I don't know kung sining mataniyon kamusta na yan ang lakat sang panahon. Kamusta ka man drama kaakson? Ang iba nagaponoy na sa turman nga pagpangalagad. Ang iba nagapiyong-piyong na. Pero mga kaakson, hindi ka man mabuya sa tuman nga pagpangalagad. Madamo sa mga balita nga ito nagadurong sa inyo subong nga gabi. O, dugay-dugay, unahon ni nato, no? Makon mo sa may surad siyang si Paray, may isa tumakakson ka. Personnel bala ang Philippine Life Saving Society o kung muni ang PLSS, naga-scuba diving makakson sa si Palay. Ay, na-stuck bala sa sulod sang Coral Reef, patay gini ko no, ho? Check na nabigay karoon na detalye sa nidiri, o po naman sa Philippine Coast Guard. Kagang update no kay Dugaya sa shooting incident bala sa may barangay Takuling. Abi balikan at tundo kay Dugaya ang patrol kay batik ko doon nag-request ko no sa scene of the crime operative o konsoko kina part gina sang SOP na binakon may mga krimen na kagbase karon man ang bota update sa may strafing tubla pinarakan lutang ka ginhold up sa may banwa sa La Castellana. Base may mga update na mga kaakson. May mga suspect na lang nagkaladakpan sa ni Dre. Ang ina nga mabalita at balikan. Pagkarapos, gid lamang sa bilang importante nga mga pahanumdom. Bagong taon, bagong milyon, 2023. Bagong taon, bagong milyon, 2023. Libo-libo, linggo-linggo, may papremyo, Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kaladlawan ng mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Ari, amo na po nang si mama wala di eh. Atos na Bacolod. Sa akong birthday gani, maabot eh. Ako lang sa balay. Teka, kamusta man? Ako na would like eh, mayara kita na butang sa module nga search mo tapos bala mayara nga ilang taon mo sa YouTube. Tiway ka man gamitan. Ti laktawan lang nanay eh. Tapos, ano naman, ubra ko ng dason. Brown na dason, singgang nga pasensya ma'am. Paano ka nakapadala sulat? Nagulam na ko sa akon nga friend kasi Regine bala.
Sa kay ay. Nang wala mo ka cellphone. Wala mo sa ina. Pero sino to Facebook? Imo to Facebook. Bali, paano ka nakabalo nga may Hindi kasi so get nila wala sa akin. Siya Oo. nagtulong sa akin nga kamo bala nang nabatian niya sa Action Radio sang aga gito. Oo. Yun ang bala nga isulat ko kung anong imukon. Nga pag sa page, i-like, i-share. Na. Pinasunod mo tanan yung ano. Isunod ko lang man. Okay. Pero ka-expect ka na. Action Radio Philippines Standard Time nas 9:42 na. Ay mga kaakson, may mga mensahe bala kamo nga luyag ninyo ipadala. Ipadala lang sa tunamang yung text hotline ginakapitang to diri subungong. Ario 09637570-874. Suliton ko 09637570-874. Pero kung may mga mensahe ka mo, nag-view ka mo sa to live streaming, hindi na magkauyay, padala lang ang inyong mga mensahe. I-type to www.facebook.com.ph/Action Radio Bacolod. Ato ni napagabasahan mga kaakson diri sa aton nga pagpangalagan. Ang una-una ko na nakita o si Sina ho. Sina si Villeno. Bakit kita daday? So, mayos ang ano to da bantay-bantay ta. Bantay na mayo Mga kaakson diri sa may syudad sang Sipalay. Unahon ko ni Action Zero standby ka lang da. Kaysa Sipalay mga kaakson may reported may saka scuba diver ne nga nalumos mga kaakson. I-check na rin detalye ya sa may barangay 4 Sipalay ni mong. Kaya ni bilang aton nga may goni kay bisan ng oras pwede dito lang tawag na mga kumuna 43 na ho. Anytime ko namong abi go Blackson ibalik ni bisi Sir Binamin di kay para anytime may contact kami diho. Nga kumuya mo ni oras ga sabat gid nga size ang government official. Go Blackson, Vice Gov Jeffrey Ferrer, Captain Binamin basi para do mayo di nga aton nga serbisyo sa may Negroso. Galing kay do nagapa-promote man ni abi si Sir Binamin mo. I don't know kung willing kinisa ko ni balik niya. Pero feeling ko willing at tagadarin sa kadaan diri sa daan galin mo kay do hindi bla budlayaw. Ano, dato sa piyak linya ang PIO kung spokesperson sa Philippine Coast Guard Western Visayas. Isa ka bakalod noon mga kaakson na Captain Jensen Benjamin. Sir, good evening. Section John, Section Radio, sir. Action dyan, may gabi. Ngayong gabi. May gabi si mo, exact na niya teklamati mo, ba't correctionan ta ka kay Tiway, hindi pa man ta captain, commander. Commander pa lang? Hindi pa pag-promote. Tiyabi ko promoted ka na kay PIO na nga daan. Sige lang. Duwing man tada. Oo. No. Ay, wala pa to kanina dayon, sir? Pero on the process Wala na. pa. Oo, the process Okay. Commander pa lang ta subong. Sige, Oo. sige Sir, Benamin, anyways, nga ko may update sir sa may barangay 4 ko na sir, dito sa Baybayon, sa Sipalay City, do ano ni easy diving resort. May to ko na sir na lumos o kuno nun tabo ni sa isa ka scuba diver sir man? Yes sir, no, in the name of Henry Aguilion, 57 years old. Member man ni siya sang PLS, no, Philippine Life Saving. Pero ang activity nila na scuba diving is not part of the activity that nila, but it was really a fun dive that resulted to, we don't know yet, no, the real cause of the accident. We are in the process pa for gathering some information. That's the initial report lang sa aton niya tropa da sa ground sa Sipalay sa Coast Guard Station Negros Southern Station kay Lieutenant Carla Mayang, siya yung station commander na nato mo sa Southern Negros base sa Sipalay. So accordingly, no, they dive sa may easy diving na resort, and then all of a sudden when they nag-surface sila, ini si Mr. Henry Aguilion, nakita nila daw nag-unconscious sa dalom, and then eventually in rescue nila pa saka, and they did CPR, and gindala man nila sa pinaka-nearest hospital to revive, but eventually it was pronounced dead on arrival sa hospital. But sino patay gid siya sir? Patay gid. Oo, dead on arrival. But the real cause, no, sa pagka-aksidente niya sa dalom, that's the Philippine Coast Guard is now investigating. Oo, but silingon sir, ini nga pag nila do ila lang kini gusto do as part of their entertainment or enjoyment, abi? Yes sir, it's really a fun dive na after sang ilang activity kara. So
So anyway, mga license man ni sila na scuba diver mo. So after sa activity nila sa dira sa Sipalay, they went on fun diving sa easy diving, and they were allowed to dive because of course they have certification man sa scuba diving. But we don't know yet the real cause of the accident. Pero may nagagwa nga report, sir, kaya na-stuck kuno sa coral reef. Would it be possible, sir? Posible na ayan? There are lots of possibilities underwater, no? Posible na stuck siya, and then siguro non-conscious, or we don't know kung paano siya non-conscious, or may mga instances man niya ma-stuck ka mo or maipit ang mga parts ng imong gears, tapos hindi ka madiparan sa imong upot, and then eventually ma-unconscious ka. So we don't know yet, no, kung what's really the real cause sang accidents dito sa Idalom that resulted to the death of Mr. Henry Aguilian. Oo. Sir, for those bala, sir, nga gusto gali mag-scuba diving, but silingon, hindi ka na siya gali allowed lang nga baka nga gusto ko magsalom lang by myself or with my friends sa amo sining area. Dapat gali, sir, you should be guided by license or may ara certification nga mga scuba divers, gid. Yes, sir, no. As scuba diver certified instructor myself, ang gina-require sang mga resorts is that you is certified from a recognized dive organization like CMAS, no, Confederation of Underwater Federation, ang PADI, ang SSI, ang Scuba Schools International, ang SDI, Scuba Diving International. Those are recognized dive organization, no, ang International Aquanatic Club, IAC. So, pag may pinakita sila na certification that they are diver, they are authorized by the resort to do scuba diving. And if ever na wala kayo certification, you just want to do scuba diving lang, ang ginatawag na discover scuba diving or try dive, also authorized mo na siya. But ang dive centers, no, dive shops are ang ma-handle sila nga bisita na turista or na individual is in certified scuba diving instructors. Okay. Certified. But ang personal science diving, those are recognized mga daan na sila na dive resorts. And mga ang very professional man na dive resorts ang ang easy diving. Kilala ko na ang manage sila da. Oo. So it simply means, sir, nga there's nothing illegal sila nga pag scuba dive to gali kay they are licensed, and other than that, bisan nga hindi is official activity, they are granted or allowed nga magsalom. Yes, so when it comes sa certification sang diver, since na PLS na istorya ko man isa nila kaupod si Sir Larry, they are certified scuba diver license, no, and for sure ang resort are certified man na ang ilada ang mga empleyado sa easy diving. Mga dive guides nila, mga local dive guides sila. Okay. So we hope nga anyway, aksidente gid man siguro natabo, sir, kung ano man, under investigation pa ini siya. Yes, sir. We'll try to dig up, and then siguro ang mahimo kita sa Philippine Coast Guard is to know what went wrong, and siguro and then we will try to improve ang safety nets sa aton nga resorts sa mga when it comes sa scuba diving. Oo, ilabi na subong, sir, do ka gainulan o kabaskog sa hangin bla, sir? Oo, may low pressure kita, but then again wala pa man tas ang storm warning signal. And then ang ambiente medyo mabaskog, mabalod. But ang real cause gid sang accidents, no, we'll try to dig some more information, and siguro we'll improve some policies, no, together with the DRRM sa Sipalay, kay si
Sir Junilo, nagstorya na naman kami. Since ang Palay is known na subong sa scuba diving, and then may mga amoning mga instances. So, the Philippine Coast Guard is working closely with our counterpart sa DRRM sa Sipalay. And of course, sa mga dive resorts natin sa Sipalay also. Sige. Commander Benamin, soon to be Captain Benamin. Thank you, good sir. Sa mo time diri sa Action Radio, sir. Action dyan. Timog ko na nagpalambati. Salamat, kid. Sir, thank you so much. Mayong gabi, gid. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 9:52. Ang mga detalye, mga ka-aksyon, subo-subo man natabo. Sa isa ka scuba diver, magkon mo license na nagani, ha? Pero ang hindi na ito mapaktan bala, ang nagkatabo sa dalom sang baybayon na. License boat silingon, they're allowed and tik natudlo man ni sila, no? Sa mga motioning mga techniques, mga ka-aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, las 9:52 na. Sir Rene Paguntalan, good evening. Watching live kuno from Candoni. Ginapatamyaw lang Paguntalan family. Family man namon sa may kaningay bala. No, mga Siligbon family, good evening dira sa inyo, no? Sir Martin Aliling, good evening. Lenyelin Sulweta, good evening Action Radio. Watching live from Handumanan. Oy mga taga-barangay Handumanan dira. Mayong gabi sa inyo nga tanan. Si Ma'am Leonie Banghiris Lamson, naga-monitor man sa aton nga pagpangalagad. Aramano si Ma'am Rizal Balsimo. Good evening, Sir John. Thank you, Gid. Ma'am Jenky Dilagdon. Bayan na ulay si Ma'am Jenky Subong ho. Mayang gabi dira ko no, chilling morning lang sa Ilato. Diretso lang si Mr. Arthur Jeff Velasor, Ma'am Vanessa, and Doc Matt Mayo. Si Mother dan ni Ma'am Jinky, sa may barangay Pandanon, si Ma'am Lulit. Father si Sir Joe, Ma'am Alma Oligon, Noel Amar, MJ Season sa tanang niya pamilya dira bala. Ni Ma'am Jinky sa barangay Pandanon, DSB. Salamat, Gid. Along dira mama sa may Arizona, USA. May lang nga pag-monitor pinaagi sa Facebook Live. Sabi sa text at line, dugay-dugay basaon ta, no? Sir Romel Morales, good evening. Naga-monitor sila kuno from La Castellana. Ari, way manig pa ulay, Sir Luvic de la Luna. Good evening, Action John. Ara sila ka parokoro ka. Check attendance sila. Halin kay Pato kay Ruby de la Luna sa Barangay 30. Salamat, Gid, sa inyo nga pag-monitor. Sa aton nga pagbalik mga ka-aksyon, hindi ka man na maghalin. Dugay-dugay na wagol man aton nga STL kagaton Lotto result. Plus pagin mga ka-aksyon, ang report ni Aksyon na Zil Minardo Live sa patrol. Update kita karon sa shooting incident sa may barangay Takuling. Kagiban pa nga balita sa aton Aksyon correspondent Mamadian. Pagkatapos Gid lamang sini. This is my life. This is my life. Ang tagsakatawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsakatawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kung pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. This is my life. Timbangan sang katarungan. Timbangan sang katarungan. Palatuntunan sa mga individual nga nagatalakay sang ilang kabuhi nga nakahimo sa mga butang nga may salabton sa kasuguan. Court is now in session. Pagpangawat, kidnapping, pagpamatay, imoralidad, iligal nga droga kag iban pa nga klase sang krimen. Kalabanan sa ila nagapati nga makaluwas sa ila nahimo nga sala. Apang ang timbangan sa katarungan wala nagakatulog. Kag madabat ang sinuman nga matuon nga nakasala. Kag mahatagan hustisya ang wala sang sala. Ang tanan dapat alalangay lang. Timbangan sang katarungan. Mabatian kada hapon pagkatapos ng drama, mensahe sang paghigugma. Ang
elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, wala kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa bila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. This is My Life. This is My Life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is My Life. This is My Life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. Time las 9:59 na. This time mga ka-aksyon na, i-check na ng ato naman ng mga aksyon niya unit reporters. Unaw na ito ng report ni Aksyon Zil Minardo sa patrol. I-check natin bing update sa itong shooting incident na nagluntad mga ka-aksyon. Standby dira aksyon na Nelson Pateño, aksyon Roger Gutib, kag aksyon na VJ Apasible. Check tanay na ito ng investigasyon rin. Isang aton nga mga kapulisan, base may latest investigation na ang station number 6 sa shooting incident dra sa may barangay Takuling. To be exact daw, Ponteveria subdivision ni mong kamusta man ang lakat sang panahon sa mga gabi. Gasigi gyapon inulan, ikay na live report sa Action Zale, nagasigi pulupisngong kalangitan. Abi ba doon tabi, confirm naton, kamusta ang lakat sang sitwasyon o kanang pasang panahon, kamusta man ang investigasyon sang kapulisan sang sili mismo nga krimen. Live na live with Action Zil Minardo sa patrol. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action Zil, sa report may gabi please come in. Action John, good evening. Good evening. Okay, geko ka? Ganun lang tayo nag-feedback ang ako nga live. Oo, ga-feedback ang imo nga recording. Gatawa ko di ka, smile ko di kay for the first time bla. May nakitaan ko di nga video, Action na Zil. Nga ano? First time ko nakita si Yani nga solo nga nag-TikTok sa Instagram. Nakita ko niyo, wow, TikTok. Kaya kagali
Ako? Hindi si Yani plus admin. Ah. Si Marnie nag-TikTok sa na lang ano na gani niyang iya na balang okay ang iya gali kakanta na balang Last Christmas ano na balang? With a fire in his heart, a man undercover body pull me apart. Ano na balang? Kita ko diyan nag-TikTok sa kiliyo. Sana all ga TikTok. Masampol gina siguro. Gani pasampolon tali sa buwas bala. Sana all. Masampol gina kaya. Gani. Isala na sa mga saot. Gani budlay gani kun magulano kay ga TikTok sila ya. Sana all. Wala ka man na, ano mo, wala ka man madumduman doon. Gani. Para bulong sa kaboring, mulaksyon dyan. Oo, Papaot gaman. Subo nga ako kasi gay pa action ulan. Dapat na litri, pag yapon action dyan. Oo. Wala ka, untat ang talitri. Sige, taray ang aton niya kalangitan. Gani ka pulo pisngo pero nagkaina pa na di ba? Nga do naga pulo pisngo ang langit tub-tub subong gali kasi gay pagigapon. Yes, action dyan. Oo, gapon. O lagi dyan, untat, alinsang kagina, biskan gagmay na dabo-dabo, wala na tulog-tulog yapon. Pwerte nga ano kay tugnaw grabe lang dapya kangin la ang dupoy-dupoy ba mag ano gali Spanish mo matsagad mo do aircon ay mo balay. Oh, gani do manindog ng blahibo sa ano? Nindog blahibo. Sana all. Ang kilabot ngayon ay ang hangin. Aba, sana all. Sana all. Anong kilabot mo? Iba na pala ang nagpapatayo ng iyong balahibo. Sana all. Nagpapatayo. Hangin na pala ang nagpapatayo ng balahibo mo ba? Wala nang iba? Ikaw, ano ang nagpapatayo ng balahibo mo? Bayarin. Sana all. Balayuran, Basta ka lang. Si Papa, sinacheck ko kay Basi. Nakaroon nga lang. Kamusta? Agad sa Papa nga ba? Si Madalman, blake do galalaing ginaya pa matsa. Kadamo, gid sa balita ang kantuan niya subong adlaw. Sana all. Baka matsaga niya ni Magalain ni Dayo nung iya sa matsag. Parang luya sa gani ko no kagina. Basta mang luya, sa yakan dyan, tiyo. Pero antes ka mo kayo na magalin de, nag-enjoy kasi sa pagkaon, gagyan preparar sang reyna ng kusina. Gane. Happy birthday gali kay Akson Jo Marie Valderrama, no? Oo. Ano sa daan mo, Pang? Ha? Ano sa daan mo? Ano man? Kaya naman to. Sana all. Gani. Ang nami pa Black Sonzel kay duwagid sila nagdungan gid sila reyna ng kusina kag senyora ng drama. Sana all. Si Nonoy bala alakapa sa drama birthday man gali subong. Oo, birthday ni Sir Nonoy. Gani kastoryanay kay magali duwan ni Action Fred galingin ko no uloy ako no regalo ya sa duwa. Sana all. Gaya na lang, cash. Ay pariyo gid sila nga daan tido kabudlay manumdom kay basib lang magsabit ng isa nga dulain ang ihatag mo. Tinga ba na so Fredo kabudlay mo ni pangitaan regalong duwa ni man? Si Maklelo ng panigarilyo gani ni Ma'am Sergio Maris. Ay hindi ginambala ko gani si Action Fred bakli lang ano? Bakli lang lollipop. Sana all. Oo, kay para kaya para may ugom-ugumon sila. Sana all. Kabudlay na regalo. Nalipap to. Ano naman ako sila. Oo, tapos para kada nila yan, mabatsagan gida nila, masagamsaman gida nila mong. Tag-12 ka nung hotdog. Sana all. Si Papang mga ginay mo ya. Ano Action Zell, sige ha. Dili kita Action Zell, kamusta itong update sa shooting incident Action Zell? Dira sa may area sa barangay Takuling? Di action dyan, nato medyo masubo-subo ginisubong. Kay kung imagine nun ang nagluntad nga shooting incident action dyan, ang nangkon sa naguli isang victim ng multiple gunshot wounds sunod sa initial diri nga pagpangusisa sa kapulisan so 23. Oo. No? Gunshot kagang nakita din. 23 ka pilas? Maganina sa mga bata ko, no? Sa ila mga makabati, kapalupok. Kay daw ga-ara ko, no? Action dyan, or malight, gani ko pa matinaan nila. Pero dito, initial info, no, ang na-recover dito ng mga slugs is composed ng caliber 45.
22 kag daw 9mm. No, so da man na siya ang initial info nga nakuha ta. Kagati kung paminsaron mo action diyan hindi na ano sa isa ka tao, no? Mahimo kaga posible ara sa tatlo kay tatlo man karmas mo. So ang prasada sini nga naghalin ini sa Ubraya ay security guard ni isang bread ko. Na din sa Ubraya action diyan posible ko na din sundan kay nakita dito daw gin review ang CCTV footage. No nga may ara sang Innova nga puti at may nagasunod nga motorsiklo. Okay. So, sang paggatiro, sinisang ara sa sulod sa Innova, gin na finishing pagid actually sang sa motorsiklo pagid. No, man sa initial nga investigation diri sang Bacolod City Police Station C. No, kag subong bag-o lang kita sun dyan sa nalay kami, gin check pa nila ang medical bulletin. No, although may mga info naman, pero kinanglan gid sang declaration diri sang attending physician diri sa may Bamsi Action dyan. Ano ang pangalan sining victim Action Zale? Yes, Josery Haranili Action dyan. Oo. Pilang edad yan man? Yes, 51 years old. Okay. Oo. Kagati. Taga diin sa? Dari na Action dyan sa may Quintivilla, sa may Barangay Takulig. Nakay nagbakalan ni sa ice mo, naghapit. No, ara sa may ano na siya diri sa Milky Way Street kay ang ila siniya nga balay do ara sa may Planeta Action dyan sa may Puro Planeta 7th Road no sa dito nga highway ni ang ila nga balay paglabot niya dira sa may dalan sa Milky Way no na dito na siya gin tiro sini sa sulod sa Innova nga mga suspetsado agin finishing sini sang nagasakay sa motorsiklo ay nagabi ko sa mga residente dira nga nagabakal gid na siya naghapit nga sa bakal ice anti sa magapuli sila nga balay kag ginagani wala na abtan sini sang ambulance kay ginhingagaw sini karga sa tricycle sa iyang pamilya kag gindala didto sa Bamsi Action dyan. But sining Action Zale before pa man nga makaabot sa sila balay, ano man nagasakay na sa motor after nga nakabakal ice sang gintiro sa or samtang gabakal pa lang sa ice? Makabakala sa Action dyan, ganakat-lakat lang isa papuli. Okay. Ay, pasulod, oo. Abi ko gani Action Zale, may dala sa nga motor, but sa ringon, ganakat-lakat na lang sa gali. Inang area kung sa rin natabo ang crime scene, damo man pamalay Action Zale or dulom, ano man ang lugar? Action dyan, ano gini siya damo sang pabalay, pero ini nga area, na daw likod na siya, nga parte sini sa mga panimalay, no? Lapit na nadagani ko na ang balay ni isang hepe dragin mismo sa may area Action dyan. Okay. But siningon gali, inang area kung sila nagluntad ang krimen, do ka jutay lang ang mga salakyan na naganilabay, no? Correct Action dyan daw, timing lang gito, no? Naman sa mga tao, kung damo ginadakatama tao, no? Kaya may ginakonstruct dira nga isa ka building. So, damo ginadagit tinambay. Subong ko na daw natingalat sila. Gali ka nagaulan-ulan mo. Nga wala tao sang amo tong time. Grabe ang kay kung nataon ba nato na sunzit, anong kainit sa mga suspect nga makumo paarakan mo 23 kaluthang? Amo ginagani Action dyan, no grabe ang kaglaylain pa nga armas ang ginagamit sini, no. So ano gani? Isa ka caliber 45? 9mm. 9mm? 22. Bao, pistol. Oo. So, tapos ang recovery mo sa crime scene 23 kabilog, ang pila sa portigro nga naangkon sa nga victim kag gin-finishing pa sa nagasakay sa motor. Amo gid Action dyan, 45 pala na ni tira si mo yama. Ano ka na niya, tumba ka na ni. Pero may ka na niya Action dyan. Nakapagwa na Action Zero statement ang Station 6 regarding sinidri. Wala pa Action dyan, no, kay Subong, ginahingagaw nila, anay, ang medical bulletin na makadeclare kung kamusta dito ang status sinisang victim. Nasang Bamsi Action dyan. Okay. So, gina-confirm pa gali. Siya naman, oo, ili Action dyan, ang sugid ni, ang ginistorya, no, so, pala na initial ni info sinisang Police Station 6. Okay. So, under investigation pa ni, kaga for checking pang iyang medical bulletin, i-check na lang ni, no? Pero Action Zin, di ka na magalin, will return to you. Ma-commercial break ko anay, kadali lang gid sini. Pagbalik nato ng dugang nga detalye pag Action Zin. Stand by mga ka-Action, dari sa Action Night Patrol.
Kapasalamat kami sa inyong mga bulong nga isa ini nga nakatabang sa amin din. Sa Diwata. Ang pagbulig sa isig kapareho, hindi mabayaran sang anuman nga kantidad. Rason kun nga ang nagapati ang Aksyon Radyo Bacolod nga ang pagbulig, hindi kinahanglan dako o kun madamo. Ang importante, may tion nga ginpalabot ang bulig sa mas nagakinahanglan. So salamat na no kay nagaabot kita diri sa Purok Kalubihan 2 no sa Barangay Mailom. We understand nga daw talaga sala na digina sa kaan nga lugar sa periyos ni nga mga activities. So nagapasalamat kita kay nakaserbisyo kita sa madamo naton diri nga mga pumuluyo no. Pasalamat man kita kay Kapitan Ike Torres sa magkakatapo sa Bago City Health Office sa pagpumuno ni Dr. Ferdinand Mayoga kag sa tanan nga pumuluyo dire sa Purok Mailom, sa Barangay Mailom for welcoming us sa atong sining medical mission dire. We hope someday makabalik kita dire kag makahatag liwat sa kun ano aton nga ma-share sa aton nga mapumuluyo dire sa Barangay Mailom. Ang Barangay Mailom sa syudad sang Bago ang isa sa pinakamalayo nga barangay sa amuman nga syudad. Aminado naman ang pila ka mga residente sa lugar nga tumalagsahon lamang sila nga makabaton sang pila ka mga serbisyo gikan sa gobyerno bangod man sa kalayuon sang ilang nga lugar. Ilabi na ang bulig para naman mapaayo pa ang ila ikaayong lawas. Rason ko nga nagapasalamat sila sa Aksyon Radyo Bacolod nga naghimo sang inisyatibo nga malabot ang ila komunidad kag mahatagan sila sang mas nagakaigo nga pagbulig. Mga ano nga wala kwarta para magpa-check up. Nagano kami libre sila nga check up diri hatag nga mga bulong kag vitamins sa mga bata mo naman damo di salamat. Nanging kaupod man sang Aksyon Radyo Bacolod sa sining nga aktibidad ang katapo sang Bago City Health Office gikan man sa ilang local government unit sa pagpanguna ni Mayor Nicolas Yulo. Kaupod man ang Barangay Council sang Barangay Mailom sa syudad sang Bago. So una nagapasalamat ako sa Aksyon Radyo nga naghatag sini sang isa ka programa nga medical mission kag nagapasalamat dito sa dako sa kaya ang Corman Boy Duran sa ilan ni Ma'am Dorel kag sa team sa Aksyon Radio and dako na ni nga bulig para sa akong barangay kag sa tawo sang Purok Kalubihan 2 sa paghatag sang libre nga bulong. So kami nga mga barangay officials nagapasalamat man sa tanan nga mga doctors, sa midwife, DSW nga naghatag man sang ila oras sa atipan sang akong mga tao. So again, may nga kag madamo ini salamat. Ako gali si Chidoro RP Jr. SK Kagawad sa Barangay Mailom. Nagapasalamat ko sa ini nga medical mission nga natabo sa subong sa diri nga Purok kay syempre damo gid ang kakinahanglan sang mga amo nga limuon or hilikoton kag pagapasalamat dito ay nga nakabulig kami. Aksyon Radio Philippine Standard Time, nas just 15 na. Pabalik dali sa Aksyon Night Patrol Program. Balik ka nato ng patrol, gasumpit ang agi ka patrol. Aksyon Zil, din ka masubong? Action dyan, na rin na kami sa Barangay Tangom. Sundan namon ang chamber, nagbalik mo to. Tapos naman namon ang fire truck. Nasundan naman ang luwas. Sama ni Pagmamati na bili lang hot ang chamber. Anyway, confirmed naman Aksyon Zil. Confirmed ang case. Nagtawag kita with Philippine BFP. Isa ka residential fire. Pero accordingly, daw bago lang gid, no? Na-deklarado rin nila nga under control ang ining sunog, pero but kung pilagid ko no kabalay ang nasunog dira sa area sang Barangay Sumag. So damo gid fire truck na ginawa Action Sale. Ang nasagatan, ang nasanda namon ako dyan, amo gito ang chamber. Nasagatan namon ang isa ka fire truck diri sa BSP Central. Isa ka fire truck action dyan. Pero kay anyway, kung dra ka nga daan sa Sumag, may ara ginadaya naka-station nga fire truck man mo o kung fire station, di dasig mag-responde ba lang mga firemen. Di ba sa Panukoy, may ara man na sila taga BFP substation ka ba? Correct action dyan.
So, No, most... pero kinanglan nila sang mas dako ni karga nga tubig. Oo. Sa taga Central yan. Kag mayo na gid Action Zil kidasig mabla makaresponde ang mga otoridad daw. Yes, ang mga action dyan. No, kagati, ang iban sa mga tupad balay siguro. Ideya naman na nilang bayanihan every time. No, nabis kan jamay pa lang malang sunog action dyan. No, kabudlay na, pati sila dalahig kung magdako pa gila sini ang sunog action dyan. Oo, subot silingon gali, may pila na ka mga fire truck kamat-amat na kabalik. Pero siguro dito sa area, damo-damo pag ito fire truck na nagkarabilin man. Kahit pagtawagan ni naman ongoing pag no, ang mapping operation. Yes, correct action dyan. No, so, may datig lang man. Okay na naman nakita ng grabe nga to isang fire truck. Ay, banta nga grabe na ang busina kag uwang. Hindi ito magapahigad sa dalan, blaw. Gani. Pero ubot silingon, dragli sa Southern Negros or Southern Bacolod, kasi a-action na zil ang ulan. Correct action na rin. Naman siya nagtupa, nagtudo naman ang ulan. Ang ulan nakamayog ko, ulan nakabulig-bulig, managuro para mapalong ang kalayo, dabla sa sunog. Kung damo lang siya dyan, pero kung sunugan sila sa mga bumbero, arang hangin, laban hangin, wala siya dyan sa magsulot-tulo ang ulan. Dyan ako, pag na ang kalayo. Sa bagay, no? Pero depende man ang guro sa sitwasyon, pag-ibala? Correct action dyan. Makagati sa bumayo lang, hindi man gid madlot ang hangin, na malang delikado, labi na ako sa mga baybay, kabalakag ang light material sa mga balay, laban-laban, gid sa tupok. Amo na gani. Anyway, check na karon ang sunog dira. Timbre ka Action Zil kung makabot ka lang sa area. Pero balikan ko lang to ba ang shooting incident Action Zil. Butsin nga tub-tub sa Bungali Blanco pag ang kapulisan in terms of motibo. Kumugin paarakan ka 23 ka lupok tanan ka mo sa mga basiyos ang bala nga nagka-recover dito sa crime scene gali. Yes, correct action dyan. No? Damo, isang na-recover dito na mga wala, kagamo na sa initial investigation, operative, kinanglan na pa sa mga official statement Manila, nilagina mo na to ang inistoryahan ay sa may area sa ni action dyan. Oo, and in terms of suspect, no, kung nalantaon ta, planado, kimakon mo, isa gali kay Innova nga puti, ang initial nga report, kag may isa pagidya ka nagasunod nga motorsiklo. Correct action dyan, kag ginambal sa mga residente gani, may namangkot pa na dira kung diin ang basketball court ko na sang Purok Planeta, mga duwa ko na galing ka motorsiklo. Galing kiti kagina, daw may nakamuno na nga may ara nagapadalagan Innova kang may nagasunod nga motorsiklo na after isito nga nagaluntad sini ang incident action dyan. But sa ingon Action Zil, ang mga tuguro sa kilid, like for example, mga panimalay na sa kilid, nagkarabot man tuguro sang paarak nila, may nagkaraigo man to? Wala man action dyan. No, kay ini, likod na sang pader ba action dyan? Sa mga balay? Yes, kay likod na siya nga parte, sini, na nga alagyan ini ang Milky Way Street action dyan. But sa ingon, dito sa kanina nagbaro Action Zil, sa likod siya ng mga pader nga ini, sa may mga, may tamburong, pato action dyan ni area, mga tamburong. Dito sa nagdiretso, dito sa natumba. Correct action dyan. Dito pero may pamangkot ka kay Action Zil, nakapamangkot ka kung anugin man ang mga pilas sining biktima, may pilas sa ulo, ano yung mga pilas ni man? Ang nakatugdaran sa action dyan, no, nga damo-damo pilas sini sa iyang lawas. Okay, kalabanan, lawas. Nahambal sinikag naisip yung kaginaw na gani nga hatag info sa amon is 16 bilog ang bala nga nakitaan sa nga residente lang nga nagpalapit dito sa may area action dyan. Okay. Sige, Action Zil, balikan na kagalugahay kung may mga update na sa mga area. Timbre lang diri sa aton nga Tech Action Zil. Yes, action dyan. Live kita diri sa buong sa may Barangay Sumag. Ini sa Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action! Action Radio! Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo. May ginaresponderan sila karon nga isa ka sunog na nagluntad sa mga Barangay Sumag as reported by the Bureau of Fire Protection o BFP Bacolod mga ka-action. I-check tala na karon ng detalye kaya ang iban nga mga fire truck aduha na karon na sugata nga nagbalik pero most likely ting may mga fire truck man nagadalang Sumag dasig man sa kuno ka-responde sa sani mismo nga insidente. May gabi dala kay Ma'am Veronica Santellan Manukan, araman si Sir Steven Clarito.
naga-monitor gate sa Buenos Aires Mountain Resort. Hoy, on duty si Sergeant Ortiz, ang security guard Clarito. Ara man dira kuno si Sir Haro ho. Maayong gabi dira sa inyo sa Buenos Aires Mountain Resort sa may Bago City. Si Romulo Ruben, good evening. Alaman si Anthony Louie Habagat, naga-monitor sa aton nga pagpangalagad. Live na live sa may Barangay 16, mga kaakson. Ma'am Jocelyn Laga Franco, good evening. Patamyayo lang kuno, maayo nga pagpamati sa Crossing Torre sa may Salong. Ay taga-Kambang Kalani. Sa may Kabay Ginalaran, sila City, good evening dira ha. Ma'am Katie Ver, good evening si mo mama. Ara man, naga-monitor si Ma'am Altea Dampa sa may Fronteriza, Malacca, sang Barangay 29. Ma'am Catherine or Miss Catherine Alova, mahing gabi dira si mo. Pasensya gano ka sa kusako kitsa to na. Deloterio Acosta Gary, mahing gabi akson dyan, tamyo lang si Nanay Nita, kag Tatay Susa. Nagaparok-urok subong sa sitio Elinita sa may Payao, Barangay Payao sa may Banwas ng Binalbagan. Mahing gabi dira sa inyo tanan ha, may nga pagparok-urok pamati, dari sa Action Night Patrol Program. Si Dilatorio Costa Gari, aragali ka sa Fairview, Quezon City. Si Jose Mongcal Torilla, mahing gabi man, thank you guys sa mga pag-monitor, sa mga pagpangalagad. Ma'am Jocelyn Balahadya, good evening. Action dyan, hindi kinukompletong iyang gabi sa Tansa, Cavite, kundi sila makapamati sa night patrol. Mahilan nga pagpurok-urok ha, Ma'am Jocelyn Balahadya. Araman si Sir Mario Olvido Okisa, nagamonitor sa may Hacienda Lugway, Barangay Balaring. Nagamonitor man sa ito nga pagpangalagad ho. Dip Sulim, hello, good evening. Araman si Sir Carlo Cayuna, action dyan nga monitor sila kanwa. Cayuna family, kag bugos nga Isabela. Marlene Abilong Munoz, happy evening kuno, idol, good evening po. May page ka, Marlene Abilong Munoz. From sign on to sign off, makuno si Ma'am Teresa Malacca sa Barangay 29, no? Sir Francis Irongka, good evening John, kapamati sila sa Libertad Market, sa Prutasan, sa Tubang sang RB, guro nga bake shop ni. Mayang gabi dara sa tanan nga taga Libertad, mga manubaligya dara, mga vendor sa Libertad. Mayang gabi sa inyo nga tanan, kamusta dara ang baligyaanay naton? Kamusta dara ang inyong tiyempo subong? Sige. Hindi ka magaling na. Kaya balikan natin ito kayong patrol. Kamusta ito natin. Action na Nelson, standby. Mag-commercial break. Tatlo lang niya. Hindi ka madala magaling mag-action. Standby. Blue. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nahuya, ako makulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Ko na? Antes pa ba ng report ni Action Nelson Patenyo, dali kita rin sa recap natin sa resulta sa STL, sa mga nagtaya dara STL ha. Ano first draw mga ka-action, mga maswerte nga numero, 30 kag 22. So iton ko STL first draw 30 kag 22. Sa second draw mga ka-action, mga maswerte nga numero areo 35 kag 16. So iton ko 35 kag 16. Third draw mga ka-action 7 kag 14. Sa liwat third draw 7 kag 14. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo.
Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga! Action Radio Philippine Standard Time, las 10:26 na. Diretsohon ta lang ni. Sa nagaulat na sa resulta naman sang loto. Dire kita wa. Tatlo ba sa Martes mong no? Una naton Ultra Lotto 658 nga may jackpot price nga 49.5 million pesos. Aton nga winning combination 1, 56, 47, 7, 55, kag 29. Suliton ko ato naman yung Ultra Lotto 658. Aton winning combination 1, 56, 47, 7, 55, kag 29. Ang iban 649, 642. Sa isaon talanay, balikan naton pagkarapos ng report ni Action Nelson Pateño. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action Nelson, sa report mayong gabi please kami. Yes, aksyon dyan, mayong gabi. Mayong gabi. Sa aton sining makaksyon. Kamusta ang panahon sa inyo diya? At kung gaulan-ulan da sa inyo, mumandi ha. Kasi game man dagali, bismo man. Wala na pa, why ni, bilog na ni nga adlaw ning sigilang hibi ang langit. Abaw. Pila na galikad adlaw na sige ni Yolanda o? Sige, so good pa niya itong daw isa lang ni daw Bernes lang ba ni ano mo? Ginsigang adlaw, sunod amo na ni daw chimpo ho. Halin pa isang Lunes, asang Domingo na, Sabado, Domingo, Lunes, Martes. Bigad pa gani niya tuig mo. Ay, naglain pa yan. Ayun di purma. Wala na niya pa why ni. Gani, namin matanibla kay ang iban kay pangitagin man tubig, abe kun ulan. Sobra-sobra naman. Ayun di purma. Yun din namin, kaya daw ang imon ni nga pag sinalayo daw limitado. Gani, mo gina problema kung kaisa. May katuan kay importante, hindi ka-delete, ka palpak imo nga mga transaksyon bla. Gani man. Negosyo mo maapektuhan ba negosyo. Negosyo. Ayun di purma. Action Nelson, sige, maayo lang ko na si mo kay do kolabos kita sa panahon. Action Nelson, go ahead. Action dyan, ginapasaka na formal ang kaso sa korte. Dira sa may syudad sang Bacolod ang kaso nga pag illegal possession of firearms kag explosive batok sa tatlo sa damlag pa na dakpan sa makatapos ang 79th IB upod man ang tropa sa aton sinikapulisan sang Tubuso kag Calatrava. Ining tatlo ka mga mataas nga opisyal sang New People's Army nga Kandaya Felix Sosas alias Carigor, kag subong man si Cheryl Catalugo, gang asawa ni Sosas na si Jalen Sosas Action na dyan. Ang nasambit nga mga kaso ang gipasangat na sang aton sinikapulisan diri sa may Banwa sang Calatrava. Ginpay dalo man sila aksyon dyan sang tactical interrogation sa aton sini kapulisan upod man ang katapos ang Philippine Army. Kag of course padayon nga dumili sa pagsugid si Sosas, Felix Sosas nga amo ang may pinakadamo nga ginapangatubang kaso base naman sa warrant of arrest nga nagikan dira sa may syudad sang Silay, San Carlos, kag subong man diri sa Calatrava. Kaso nga mga pagpatay kag subong man homicide. Actually may kaso man sa may syudad sang Gihulngan, bali mga 7 tanan ang sini nga mga kaso nga pangatubang sa karon. Hugot ang pagbantay ang ginapatigayon sang Calatrava PNP. May augmentation ng halin sa tropa sang militar kag ginapaabot naman ang pilaman ka mga augmentation nga magahalin sa kwerpo sang kapulisan action dyan para sa pagbantay sa seguridad sining tatlo ka mga mataas nga high value target individual rather sang
kag membro sa mga katapo sa New People's Army. Sa karon, sitwasyon nila aksyon dyan diri sa Banwa sang Calatrava sa sulod sang karsel. Imo na sila malustorya, nagakulukadlaw na kag may pila na ka mga membro sa ila sini nga pamilya ang nakatigayon na nga nakabisita sang ining adlaw nga halinman sa may syudad sang Gihulngan, Negros Oriental action dyan. So far, medyo matulotawhay nga aton sini nga mga blatter entry sa Banwa sang Tubuso kag San Carlos City matapos nga karon ang pila ka mga PNP official ang may pining duning dito sa may Rion size kag ang congratulations sa aton sini nga mga kapulisan action dyan nga na-promote action dyan sa aton sini nga mga abyan kag sources naton sa aton sini mabalita diri sa may Banwa sang Tubuso, San Carlos, Subungman sa Banwa sang Calatrava. Report gikan diri sa Banwa sang Calatrava. Kaaksyon nyo Nelson Patiño na sa balita na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon Radio Philippine Standard Time, nas 10:32 na. Pabalik diri sa Aksyon Night Patrol Program. Thank you, Gid Aksyon na Nelson Patiño sa imong report. Dili kita maka-aksyon resulta kita na isang Super Lotto 649 aton winning combination aton jackpot prize anay sa 649 52.9 million pesos ang winning combination na 21, 40, 23, 8, 47 kag 4. Suliton ko 649 ang winning combination 21, 40, 23, 8, 47 kag 4. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 10:33 na. Mayang gabi dira kay Sir Francis Herongka sa liwat, no? Pasat out ko ng mga taga-tinungan, abali Ma'am Catherine Alova. Sir Pablito Benedicto, good evening. Taga Sipalay, man kuno si Sir Pablito Benedicto. Ma'am Christine Minyes Villalobos, mayang gabi dira. Ma'am Zinli Bincali, naga-monitor sila sa ilog, gaulan ko sa ilog subong. This time, i-check na naman ang report ni Action Roger Gutib. Gikan naman sa 2nd District sang Negros Occidental. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action Roger sa report, may gabi please come in. Yes, action dyan. Mayong gabi kay may gabi sa itong mga ka-aksyon. Maulanon Japon nga gabi in action dyan. Kaya kadamo, katama sa mga porsyon. Diretso na sa Cadiz action dyan nga wala pa si Apon sang power sang kuryente. Mutnano na yung plastadas ni Pro. Temo na, ang isa lang dira ka sigurado nga ti pasigahan gid man isang Noneco ang pamangkot galing kun san o action dyan kay kadamo gid kay mga porsyon diri nga wala sang power sang kuryente. Tao sa pila naton ka mga balita action dyan sa aton sini nga pagtutok mas pila ka mga balita kag informasyon diri sa syudad sa Sagay iga-file na lang sa regular filing ang kaso nga pagbelar sang PD 1602 kung ang pagpatigayon da sing sugal sining anom taran ka mga persona kati daw regular filing lang tungod nga di man may ngagaw nga ma-inquest nigidakop pala sang nagligad nga Domingo sa hapon nga mga persona nga ini sila ang nabingo bago nagahampang siyang bingo dire sa may Purok Salvacion 2 sa Barangay Lupisay na Siyudad San Sagay ining Sanda Richel Amores 32 anyos de edad, Reyma Morines 35 anyos, Rafi Di Juan 28 anyos, Nancy Amores 48 anyos de edad, Dindo Amores, 45 anyos, kaga Rosalisa Pinet, 39 anyos, tanan residente sila sang nainibitan nga lugar. Sa diin nakuhaan sang 465 pesos nga cash bit money. Ini kag subugman ang nakuha sila nga mga bingo card. Ginabulahan na blasang card action dyan
nga na-recover sa ila sini posisyon kag control bilang ini ang ebidensya sa pag-file siyang kaso. Now, sa syudad sa Cadiz, sining gabi, may gipatigayon nga isa ka bypass operation kag successful nga gipatigayon sang Station Drug Enforcement Team. Ini sa idalom sa supervision ni Police Lieutenant Colonel Helian Dispe, ang Chief of Police sang Cadiz City PNP, kag upod man ang mga katapo sang Station Drug Enforcement Team sa pagpamuno man now ni Police Executive Master Sergeant Romar Bayuna, kag of course man ang duha ka mga Deputy Chief of Police and Shanday Police Captain Gina Fernandez kag Police Major Eric Dornela. So gidakop diri nga subject sa bypass operation amo si Rodel Jurada Ferraro alias Nunoy Luis Jurado o kon Jurada, 44 anyos ng edad. Ining persona taga Purok Mahida Iton sa Barangay Sunto, Syudad sang Cadiz, sa dinra man ginpatigay ng bypass operation. Now nakuha siya posisyon ka control ang pitotaran ka plastic sachet sa ginapatihan siya bu kay subong pang gabi kapatigay na siya ang paidalom sini sa crime laboratory. Ang 500 peso bill nga mark money nga ginagamit sa pagbakal kag suno sa payag pa sa Station Drug Enforcement Team, mga 0.5 grams ang bugat sini o kon ang kabugat kon nga mga bili naman 3,000 kag 400 pesos. More or less ang estimated na price sa sining na recover pito ka sa siya bulakip na ang bypass item. So ditinado karon ini si Rodel Jurada alias Nunoy Luis Jurada diri sa bahin siyang Cadiz City PNP Custodial Facility. So parte man ato madulong nga report, balita, informasyon gikan diri sa may norte nga bahin sa probinsya sa sining maulanon nga panahon. Para sa Action Night Patrol ini sa Action Roger Guti Biga Report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol. Aksyon Radio Philippine Standard Time, nas 10:38 na. Salamat gid sa report ni Aksyon na Roger Guteba. Sa nagaulat naman dira sa resulta naman siyang Lotto 642. Yari mga ka-aksyon ang ato ng jackpot prize, 20.04 million pesos sa 642 ato ng winning combination. 16, 8, 1, 29, 4 kag 26. Suliton ko, Lotto 642 aton winning combination, 16 o kon 16, 8, 1, 29, 4 kag 26. Aksyon Radio Philippine Standard Time, das 10:39 na. Sa aton nga pagbalik, ang report ni Action VJ Pasible, kag balik nga report sa aton patrol kung live na to sila karona sa may sunog siguro base ito sa area ang aton nga patrol. Pagkatapos gid lamang sini. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay. Action Radio Philippine Standard Time, das 10:40 na. Action Nel, ibalikan ta na bing patrol. Si Action VJ, check tala na karon ako na malabotan ta pa sa. Pero naunta na lang aton nga patrol. Kay base ito patrol sa area, medyo ilayo pa na barangay Sumag.
Check na to ang sunog nga nagluntad mga kaaksyon na sa may barangay Sumaga. Kamusta na itong sitwasyon sa lugar? Ang ilang aging respondihan sa aton nga patulto na Vara Patrol with Aksyon na Zila Minardo. Sige, check na to ang report with Aksyon Zila. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Aksyon na Zila sa balik report. Please come in. Aksyon na dyan, kita diri subong no, sa nang sinugan ni na ang initial info is residential fire. Pero illegal action dyan is kakapihan. Okay. No, so, diri sa isa ka nagabulig diri sa may Kapiano ari ni nahamtang sa may San Sebastian Street may barangay Sumag action dyan. No, ang subong ang initial diri info nga nakuha natin is may mga wiring sa action dyan kaya sunog ara sa may Kisame. May lang kay high duplex sini kag may mga kuryente nga posible action dyan no, amo ini ang nag-i-grab kagati may lang ang mga stocks nilang ginabaligya wala man nalabot no ang mga light materials sani ang nasunog action dyan. No? Buti lang wala gid man sa dako nga damage action zil no? Wala man yung action dyan. Kaya ang laman ang Kisame kagamo lang ni ang kurente ang nagakalayo kag action dyan. Di na damping sa pagita action zil anong landmark ya? San Sebastian. Ari sa may San Sebastian gali. Pasulod San Sebastian Street, lapit sa VMA, action dyan. Pasulod lo na. Yes, action dyan, correct. Pero dako-dako man na ng store or hindi kin man tanto? Ang cafe ni action dyan, dako lang, no? Ang sinito i-compare mo sa iba ng mga kapihan, dako sa action dyan. Okay. Pero ang iya nga damage siya, ang bilogin niya Kisame or portion lagi sa action sale? May portion na action dyan kahit inahinagaw Manila kagina na pag-abot sila isang BFP daw na patay naman ang kalayo action dyan kag hindi siya dasig magakalap kay siya hard deflex ang kalabanan kini nga bingbing action dyan. Okay, sige thank you gid action Zil. Yes, action dyan. Lagi kita diri sa Maya Barangay Sumag, ini sa Action Zil Minardo. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! Aksyon! Salamat kayo sa report na Action Zil Minardo sa Patrol Action Radio Philippine Standard Time. Nas 10:43 na. Sige, this time i-check na naman ang report ni Action VJ Apasible. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Aksyon Night Patrol Field Reports. Sa detalye sa report po dato sa Action VJ Apasible. Action VJ, please come in. Mayong gabi action dyan, ginpasaka na sa korte silinga daw inerodges ang kaso nga murder batok sa kay J.R. Orias, 36 anyos, kasado kag residente sang Barangay Santol, Banwasang Binalbagan. Ining si Orias ang suspect sa pagbuno patay sa kay Razel de los Reyes, 42 anyos, soltero kag residente naman sang Barangay San Agustin, Banwasang Isabela. Natabo ining stabbing incident action dyan sa itong tinikdan nga Enero 8 sa may Barangay San Agustin sa Banwasang Isabela. Ginpahayag diri ni Police Chief Master Sergeant Roberto Balon Jr., investigador sang insidente, ining si Orias ang may mga previous records na nga ini siya ang nagamaoy sa ilas nga lugar sandigman sa ginhatag nga impormasyon sang ilas nga barangay. Lunsay mga mangunguma sanday Orias kag de los Reyes sa dinatabo ining krimen sadtong nagainom-inom ini sila sang magkahulubog nga ilimnon tubtob nga wala ini sila naghangpanay sa ila sila nga ginapangumahan nga talamnan. Ang bladed weapon action dyan nga gingamit sa krimen ang wala iya ma-recover sa mga kapulisan bangod ginpahayag sang suspect nga right after nga nahimo niya iyang krimen ginhaboy niya ini sa kakugnan. Sa karon detenado ini siya sa may bahin sang Isabela PNP Custodial Facility. Yari si Police Chief Master Sergeant Roberto Balon Jr. sa aton sini nga interview. Right to, now, pari na ko rin sa all of justice na pasaka sa murder nga sa dyan sa suspect. Ang suspect, sir, din subong? Diting sa subong sa Isabela Police Station. Sir, sa inyong
investigation, why na siya iban ng mga record previously, sir? Sa pagkanta ko sa investigation, ato nga sa victim, sir. Sa suspect pala, sir? Sa suspect, base man sa pagpapangkot na sa kapitan, may ara sa mga records sa barangay, pero wala lang ka na, wala na ito na isa-isa ko na login, pero alarm scandal o something mula na record ito. Ilang suspect ka, sir? Pamilyado ni siya? Yes, pamilyado ko na also, pamilyado ko. Ano niya? May matay sa kapilot. Sir, may trabaho na siya, sir? Ang suspect? Oo, sir. Ang suspect may farmer, sa farmer, ito galing naman nagaling-galingan sa ila, buhay ng bilupa nila na talamnan. Subali ang victim, sir, kagang suspect, parehas sila ng mga farmers? Yes, sir, Sir, ano ang weapon na ginagamit, sir? Supat sa ato ng pagpangusisa, bladed weapon, isulta ang ginamit, sir. Na-recover na ni, sir? Base sa ato pagpamangkot sa suspect mismo, according sa iya, giyagulogin na po isang pagbuhay na sa balay sa iyon. Amot Lokson dyan, ano ang pagpahayag sang investigador sang insidente sa aton sa iyang interview sa iya? So far, amo ni ang aton sa madulo nga update para sa pagpangalagad sang Action Night Patrol. Nagikan diri sa 5th District sang probinsya, ini si Action VJ Apasible. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid sa report ni Action VJ Pasible. Gikan naman sa 5th District sa Negros Occidental. Action Radio Philippine Standard Time las 10:48 na. Sa nagapamangkot mga ka-aksyon sa update sa nagluntad nga shooting incident dito naman sa may banwas ang La Castellana. So far mga ka-aksyon wala pa gid no sang update sa nidiri. Kay as of broadcast time, nagapadayon pang investigasyon sa La Castellana PNP sa nga kaso nga pagpanglutang. Dala ko din hold up ni dito sa area sa Barangay Robles sa banwa naman sa La Castellana. Kay sa report mga ka-aksyon sa La Castellana PNP, ngati do mga anom ni kuno ka mga makilalaan nga mga persona, mga suspect armado ini sa tanan, amo ni mga suspect sa likod sa ring krimen. Ang mga pilason, amo ni si Shame Hoba Galimba, ang driver ni sa mga ka-aksyon sang Toyota Innova nga nagdawag sang pula. Iring si Sona Galimba, 60 years old. Sa kayto mga pamilya man lang nila mga ka-aksyon kag may 5 di kuno kabulan nga bata nga babayi. Ang report sila dere, nagausoy man sa dalanon padulong dikto sa may norte nga bahin o kung sa may Carlota, ining salakyan mga ka-aksyon sang ginatambangan ini sila. Nagpakuno-kunong isa sa mga suspect nga nagpara bala silang salakyan. May bit-bit ini siya bisang kahoy mga ka-aksyon o kung iya ka saging bala. Yan ang gulpin na mga ka-aksyon nga ini siya ang nagpalupok ka. Yan mo ito mga ka-aksyon, no? Pagpalupok ya, nagaginuwa man ng mga suspect gikan tulis kampo kag may ginkuha nga kwarta. Check na ni boss update bantayan nyo sa Pilaka News and Public Affairs Program sa Action Radio Bacolod kay diskusyonan gid ini diri sa aton nga astasyon, no? Diri sa Action Radio Bacolod mga ka-aksyon. Ma'am Lilia Taton, good evening. Action dyan, monitor sila kuno ni Nanay Lilia sa Gardenville, Tangob. Stay safe ka mo da perme, no? Halong-halong gida. William Budok Manikang, may sunog sa may sumag to sir. Ma'am Homa Lumina, good evening. Tamo ko no fire truck kalabay kay ina digtoya sa mga naging update diri sa aton. Thank you gid, no? Treble Glem, sa may sumag ang sunog ka. Roger Castellano, good reaction John, base may kontra na sa reclamation to sa ang biktima sa may takuling. Ma'am Evelyn Sinaon, may kabidra Simon nag-monitor sa Subong, ara sa may Quezon City. Sir Ray Flores Baryoga, good evening. Sir Alex Montesa, matugnaw ko ng kagabiyon sa imo. Sa imo mandra sir, matulutugnaw man ang kagabiyon, no? Kay
Kay may lang kada kuro, sir, kami nagapainit-init dala simo. May lang nga pagpanayapon sa imo dala sira. Samtang nagatambid sa programa dere sa Action Night Patrol. Urge niyo mabugnaw nga kagabihon man sa imo dara. Karen Melaflor, good evening ma'am. Si Ma'am Katie Bero nagamonitor ko si Mitoy Arquillo kag si Bebot Seredon sa Barangay Binubuhan sa Bago City. Ma'am Jane Montes, mga gabi, greet ko na si Papay Agapito Montes sa irigasyon sa Talok. Nagamonitor gid subong sa aton nga pagpangalagan. Ma'am Rowena Muñez sa may barangay Tabo, Kaboga. Good evening dira, nga porok-orok pamati, no? Shout out ko no sa Jotams Nilagaan pero makaaksyon niya. Samtang mayang gabi ko no sampat gid sa tigululan. Nagahigop guro sang mainit-init nga sabaw. Ang family Castellano, labi na kay Toto Castellano, dala sa may abkasa, mayang gabi man dala sa inyo tanan, no? Arniel Gonzalez, naga-monitor gid sa aton nga pagpangalaga do. Good evening watching live sa Bangkok. Crisanto Orbista, mayang gabi aksyon John Tamyoyo na kununan na sa may masaling kawayan, naga-monitor man sa aton nga pagpangalagad. Ambal ni Fieng Andrade, no, mayang gabi dala sa inyo, si Marilo Malalay, naga-monitor man from Barangay 39 diri sa Bacolod City. Aljon Trinidad, happy birthday ko no kay Kyle Salas, birthday gid man suod subong. Happy birthday dra. Lorna Diligencia, mayang gabi dala sa imo ma'am. Arap mo si Ma'am Jocelyn, naga-monitor gid, nagaparok-urok pamati diri sa Action Night Patrola. Sir Chucky, na-update na namo no bago gid lamang ining kaso no sa may barangay Takuling. Altea Dump, may kabidra patamyaw ko no stay safe. Malaka Mangoda family. Para si Tiray Ayla, elolanda sa family Pineda ha, kag family Tingson. Sa aton nga pagbalik ang balikman nga report sa aton patrol diri sa Action Night Patrol program gyapon mga ka-action. Standby. Aton pamatian si Sir Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ano ko sila, pwede surbo ko sila bilang, tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin Just 56 na, pabalik na rin sa Action Night Patrol. May kabidala kay Esterline, naga-monitor sa may barangay Alihis. This time, balikan nato ng aton nga patrol. Sa balik niya naman nga report mga ka-aksyon, may ginabuno man kuno sa may station number 3 ho. Okay. Sige, okay na Action Zil. Balikan to lang si Action Zil. Pwede pa nong, hindi man tamalang-alang. At sige. Balikan tabi si Action Zil Minardo. Sining initial nga report. Sige, ari si Action Zil Minardo sa balik niya naman nga report. Action Night Patrol Field Reports. Action Zil, sa report please come in. Action dyan, ikinparar nga dead on arrival kung attending physician ang 38 anyos matapos ini ang ginbuno sang mag-amay nga suspектado sa Purok Manginulaton, Barangay Banagos, Sudad sang Bacolod, tak na alauna inedya sang hapon sa ina action na dyan. Nasagin silala ang biktima na si Gerald Mirasol, samtang ang mga suspектado amo Sunday Bricks Domingo, 19 anyos, kag Rodo Domingo, 48 anyos, mga linsay residente sa nasambit nga lugar. Sandig sa investigasyon sa Police Station 3 nga mayara siyang paglalisay sa tunga sang biktima at mga suspектado na hanungod sa imburnal. Nagagwa sa investigasyon nga nagapuko ang biktima sa ila balkon samtang naghampang sa iyang cellphone pag nagsulod ang mga suspектado kagulto na lang nga ginbuno ang biktima. Samtang ginayon man nga nagsakay ang mga suspetsado sa motorsiklo kag nakapalagyo. Balita gikan sa patrol ni sa Action Zil Minardo, una sa balita una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Action Radio. Good night, ka. Salamat gid sa report ni Action Zil Minardo sa patrol. Action Radio Philippine Standard Time, alas 10:57 na. Inyo nabatian mga ka-aksyon o kung alas 10:58 nagli. Inyo nabatian ang kabusan nga pagpangalagan sa itong malatuntunan. Action Night Patrol Program. Tuesday kita nga presentation, January 10, 2023. Salamat gid sa turman nga Patrol 2 Navarra Patrol. Med Action Zil Minardo in Action Papang Nixon Tahom. Aton yung News Center Action and Defensor Lisay. Diri naman sa Studio A, Master Control sa naman yung technical side. Nabunato na Aksyon Nel Marmadera, kag Aksyon El Rey Dotilios. Sa ngalan sang inyong regular nga anchorman, sa siniman nga palatuntunan, Aksyon Eric Magbanwa, talos kita temporaryo. Sa pagpalagad, ako naman ang inyong alagad sa kahanginan, Aksyon Jan Diaz. Nagapasalamat gid sa inyong atanan. Padahal ang pagmamati diri sa Aksyon Radio Bacolod, top naman buwas sa Aksyon Reports, first portion with Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Action Radio.